Mayong aga, mga kauturan kay Kristo. Yari na kita karon sa karapusan o kunikasyam nga adlaw sa aton Misa di Aguinaldo. Ang aton topiko sa mga adlaw, sidlak sang katumanan. Ang ebanghelyo sa mga adlaw nagahatag sa aton sang kantiko ni Zacarias nga ginapangamuyo sang simbahan kada aga bilang bahin sang Liturgy of the Hours. Pagkatapos ang malawig nga hilom, nagbalik ang tingog ni Zacarias, hindi sa pagreklamo o kon pagduwa-duwa, kundi sa pagdayaw sa Dios. Dayawon ang Ginoo, ang Dios sang Israel, bangod ginbisitahan niya, kag gintubos ang iya katawhan. Ang iya tingog, nagbalik, hindi tungod, nagbago ang sitwasyon, kundi tungod sang iya tagipusoon, nag-ugyon sa plano sang Dios. Ang hilom, nangin preparasyon, kag ang iya kanta, subong, nangin tagna sang grasya, nga magahalin sa Dios. Ini nga kantiko, nagapakita, niyang tema sang Adbyento, kapawa sa kadulong, kaluoy, labaw sa paghukom, saad, labaw sa kahadlok, kag pagkamatutong, labaw sa pagkalipat. Ginapahayag sini nga ang Diyos wala nagbiya sa iya katawhan, nagkari siya agud magluwas, magtuytoy, magpatawad, kag pahiuli. Ang iya kaluwasan hindi mapisan kag madali-dali. Kaangay sang adlaw nga nagasilak, hinay-hinay, nagapuno sa kalibutan sang kapawa kag kinaalam. Ang Dios nagkari hindi agud persahon, kundi ang agud mahatag, maghatag sa kapawa sa tanan nga nagakinahanglan. Antes ang Pasko sa pagkatawo, naghambal man si Zacarias sa bag-o pa matawo nga anak. Ikaw, bata, pagatawgon nga propeta sa labing mataas. Klaro ang misyon ni Juan, hindi mangin Mesiyas, kundi maghanda sang mga tagipusoon para sa pag-abot ni Kristo. Ang iya kabuhi nagatudlo sa aton nga ang pagkabalaan hindi nagasentro sa kaugalingon, kundi sa pag-alagad kag pagtuytoy sang iban pakadto kay Jesus. Ini nga kantiko may dako nga kahulugan para sa aton lokal nga simbahan. Halin sa mga binhi sang unang nga misyon sa formal nga pagtukod bilang diocese paagi sa
qui ab initio, kag sa pagpataas bilang Archdiocese paagi sa Kuin Filipina, Republika sa 1951. Ang istorya sa Archdiocese sang Haro, isa kapag panlakaton halin sa saad pakadto sa katumanan, nagadayaw kita sa pagka matuto kay sa grasya sang Dios nga nagiya sa madamo nga henerasyon sang mga tumuluo, pari kag religyoso, pamilya kag katikista, kabataan kag katigulangan. Ang tanan kabahin sa padayon nga istorya sang iya kaluoy, paagi sa ila pagtuo nag-alagad kag pagkamatinumanon, nasaksihan naton ang Dios nagatuman sang iya mga saad sa husto nga tion. Ang ila mga kabuhi nagapakita nga ang pagtuo hindi lamang isa kahandong kundi isa kaadlaw-adlaw nga pagpili nga magsalig, magpasalamat kag mag-alagad. Subong samtang nagalapit ang pagsaulog naton sang aton ika-75 years bilang Archdiocese, ginapabatyag naton ang kalipay kay paglaom nga ang Dios padayon nga magpanghikot sa tunga naton, nagatoytoy, nagapalig-on kay nagahatag sang bag-o nga kabuhi sa aton komunidad, pari kag religyoso, pamilya kag katikista, kabataan kag katigulangan. Sa sininga aga sa katapusan sang nobena, ang simbahan nagatindog sa tunga sa paghulat kag pag-abot sang kaluwasan. Ang saad manginunod, ang paghulat magabunga sang kalipay kag grasya, kag ang kasubang magasilak, nagadala sang kapawa, paglaom kag bag-o nga kabuhi sa bug-os nga simbahan kag sa tanan nga tagipusoon. Gani upot ni Zacarias kag sa bug-os nga simbahan, magpangamuyo kita. Kari Ginoong Hesus, mangin kapawa namon sa kadulong, kalinong namon sa walay kapaturan, kag paglaom namon sa walay katapusan. Mayong aga sa luwat, mga kauturan kay Kristo, yaring ito may tensyones para sa pagsaulog naton sa ikasyam o kung katapusan nga adlaw sang Misa di Aguinaldo. Para sa kalag ni Michael Angelo kag Mark Anthony, offered by Annalyn Amuyot and family. Para sa kalag ni Teresa kag Victorino, offered by Lerna Chiquito Taay and family. Thanksgiving offered for the birthday of Charmaine Gumeri for her 19th birthday today, offered by Sharon Gumeri and family. Thanksgiving is offered for the 60th birthday of Ariel Joy Patria this December 26, offered by Ledesma family. Offered Thanksgiving, offered by Mr. and Mrs. Heidi Kapauan Sayo and family.
Thanksgiving is offered for the birthday of Rose Pison, offered by Julian Pison and family. Thanksgiving is offered for the 78th birthday of Lorna Tabuyok today. Thanksgiving is offered to Mr. and Mrs. Rafael and Marinette and Ralph Matthew Tadefa, offered by Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family. Kag ang aton niya mga sponsors, Prese Mendote and family, Miss Nelida ta Mrs. and family, Mr. and Mrs. Ninita Tahanlangit and family, Mr. and Mrs. Nelson Kapauan and family, Linchin Kapauan and family, kang aton niya mga senior citizen sa barangay San Rafael. Sa katapusan niya adlaw sang aton misa di aginaldo, kangay kay Zacarias, nagatindog kita kag nagahulat sang pagkari sang manluluwas. Ginbunag na ang propeta nga magatunda sa iya. Subong siya sang kaagahon nga nagatunda sang pagsanag sang adlaw. Kaupod naton ang tanan nga naghulat anay sa kaluwasan sang Ginoo, mga propeta, mga hari, kag matarong nga mga tawo. Nagakalipay kita kay patod na ang aton kaluwasan. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palig magtindog ang tanan kay magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa simula
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agod nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo sa sining katapusan nga adlaw upon kaagahon sang aton paghulat kapag aman sa pagselebrar sa pagkatawo sang aton manluluwas ang aton Ginoong Jesucristo. Hinusulan nato ng aton mga sala kamangayo kita si patawal sa Dios nga nagapalangga gid sa aton. Sing may mahinulsulon nga tagipusoon tanan kita nagasiling. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghiles ka mga santos, sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Per entera pax omnibus, boni, boni, voluntas.
Spirit, proclamando gloria Filius Patris, Filius Patris. Filius Patris, Patris, Titoris, Petata, Petata, Muni, Nobis, Titoris, Petata, Petata, Muni, suscita we service Patris, Plura Patris. Un Santo Spirito in gloria Dei Patris.
Mga muyo kita. O Ginoong Yesus, magkarikagilayon kag hindi na magdugay. Ginatugyan namon ang ambahanon, ang amon kaugalingon sa imo gugma. Pabakura kami sa imo pag-abot, kag pabaguna kami. Ikaw nga nakabuhi ka nagahari upod sa Amay, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Palihog paglingkod at tanan. Pagbasa gikan sa ikaduwa nga libro ni Samuel. Karon malig-o na ang paggahom ni David sa iya ginharian. Kag ang Ginoo nag-apin sa iya sa tanan niya nga mga kaaway. Dayon ang hari nagsiling kay Natan nga propeta. Tan-awa, ako nagapuyo sa palasyo nga nahimo sa kahoy nga sedro, pero ang kaban sang kasugtanan sang Dios yara lang sa tolda. Si Natan nagsabat, himua ang tanan nga luyag mo kay ang Ginoo nagaupod sa imo. Pero sadto nga gabi, ang Ginoo nagsiling kay Natan, lakat ka kag singgana ang akon alagad nga si David, nga ako ang nagasiling sa iya. Hindi ikaw ang magapatindog sang isa ka templo nga akon pagapuy-an. Gani singgana ang akon alagad nga si David, nga ako ang Ginoo, nga makagagahom nagasiling sa iya. Halin sa pagkamanugbantay sa mga karnero sa latagon, ginpili ko ikaw nga mangin pangulo sang akon mga tawo nga Israel. Ginupdan ko ikaw bisan diin ikaw magkadto. Kaginlutos ko ang tanan mo nga mga kaaway sa imo atubangan. Himuon ko ikaw nga gamhanan subong kagamhanan sang labing gamhanan nga mga pangulo sang duta. Magpili ako sing isa kaduog para sa akon mga tawo nga Israel, kag paistaron ko sila didto. Sa diin magapuyo sila nga indigit pagtublagon. Sugod sang ila pagsunod sa sini nga duta, ginasalakay sila sa mapintas nga mga tawo, pero hindi na ini matabo liwat sa ila. Nagasaad ako nga apinan ko kamo nga hindi maano batok sa tanan ninyo nga mga kaaway. Kaya tagan ko ikaw sing mga kaliwat. Kung mapatay ka kag ilubong upod sa imo mga katigulangan, himuon ko ang isa sang imo mga kaliwat nga hari. Kag paligunon ko ang iya ginharian. Ako mangin iya amay, kag siya mangin akon anak. Kung mahimo siya sing malain, ako magasilot sa iya, subong sang isa kaamay nga nagasilot sa iya anak. Pero hindi ko sila pagtublagon, pagpatumbayaan upod sang akon ginhimo kay Saul, nga akon ginsikway, agud ikaw manginhari. Hindi ka mawad-an sing mga kaliwat, kaghimuon ko ang imo ginharian nga mangin walay katapusan. Ang himo harianon nga pagahom wala sing katapusan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Magaamba ako sa gihapon o Ginoo sang imo malig-on nga paghigugma. Magaamba ako sa gihapon, o Ginoo, sa imo malig-on nga paghigugma. O Ginoo, magakanta ako sa gihapon nahanungod sang imo mapinadayunon nga gugma. Sa tanan nga tion, ibantala ko ang imo katutom. Nakahibalo ako ang imo gugma magapadayon sa walay katapusan, nga ang imo katutom wala sing katapusan subong sang langit. Magaamba ako sa gihapon, o Ginoo, sa imo malig-on nga paghigugma. Nagsiling ka,
Naghimo ako sing kasugtanan sa tawo nga akon ginpili. Nagsaad ako sa akon alagad nga si David. Ang isa sang imong mga kaliwat, manginhari sa walay katapusan. Tipigin ko ang imo ginharian sa wala sing katubtuban. Magaamba ko sa gihapon, o Ginoo, sa imo, malig-on niya paghigugma. Pagahimuon ko siya nga akon panganay nga anak nga lalaki, ang labing gamhanan sa tanan nga mga hari. Pagatumanon ko sa iya, sa gihapon ang saad sa iya. Ang isa sang iya mga kaliwat, manginhari sa gihapon. Ang iya ginharian, mangin walay katapusan, subong sang langit. Magaamba ako sa gihapon, o Ginoo, sa imo, malig-on niya paghigugma. Palihog magtindog ang tanan. O kabugwason nga masanag kag adlaw sang katarungan, karika kag pasanagi ang mga nagapuyo sa kadudulman. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Si Zacarias nga amay ni Juan, napunan sa Espiritu Santo, kag nagtagna sang masunod. Dayawon ang Ginoo, ang Dios sang Israel, kay iya ginduaw, kag gintubos ang iya mga tawo. Ginbangon niya ang isa kagamhanan nga manluluwas para sa aton, ang isa nga kaliwat ni David, nga iya alagad. Amo ini ang iya ginasiling sang una pa sa iya balaan nga mga propeta. Nagsaad siya sa pagluwas sa aton gikan sa aton kaaway, kag sa gahom sa tanan nga nagadumot sa aton. Nagsiling siya nga kaluuyan niya ang aton mga ginikanan, kag dumdumon niya ang iya balaan nga kasugtanan. Nagsaad siya sa aton amay nga si Abraham, kag nagsumpa nga luwason niya kita sa aton mga kaaway, kag tugutan kita sa pag-alagad sa iya nga walay kahadlok, nga manginbalaan kamatarong sa iya atubangan, sa tanan nga mga inadlaw sa aton kabuhi. Ikaw, anak ko, pagkatawgon nga propeta sang labing makagahom nga Dios, kag magauna ka sa Ginoo sa pag-aman sa iya dalanon, sa pagsugid sa iya mga tawo, nga maluwas sila paagi sa pagpatawad sang ila mga sala. Kaya nga aton Dios maluluyon kag malulo, pabutlakon niya ang adlaw sang kaluwasan sa aton, kag pasilakon niya ini gikan sa langit sa tanan nga nagapuyo sa madulom nga landong sa kamatayon. Sa pagtuytoy sang aton mga tikang sa dalanon sang pagidait. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Hesus
Hinigugma nga mga utod, maayong aga sa iyong tanan. Ang aton nga amplifier doga pang hindi na. No? Dumadungan-dungan sa antes ang misa, siling sa aton na seminaristas, siling nga father ang aton nga ustyas karon tunga-tungaon ta lang kay naubusan kita. Sige, very good. No? But silingon nga pangalawat kamo amo nang naubos aton nga ustyas, no. Patapos ng aton nga misa di Galyo, di ba si malipat kamo ba sa aga kag makadto kamo diri, no? Nga masali ka mo mamisa di Aguinaldo pa ko. Wala na ha? Ang aton misa buwas na sa hapon, no? Di damo man sang istorya subong misa di Aguinaldo sa kalatabo sa aton nga journey, no? Di sa amon nga mga pari kasadya sa amon, no? May pari nga nag-share nga ang misaya 4:30 nakaabot sa alas 6. Daw makarelate kit ka mo, ha? Aka mo to. Tapos may pari man nga ti sa Abilay Uton, sa may Abilay Zor, may rotation kami, no? Ti na-miss niya ang mga alagyan sa talamnanan, no? Imbis nga makaabot siya temprano, di na late siya 30 minutos, no? Naglibot-libot sa talamnanan sa pakadto sa Abilay, no? Sige, no? Tingin nyo yan namin kay pagbugtaw nyo, bisa pag-wisik-wisik lang gamay, no? Ari na dayon, no? Tinigugma nga mautod, napasalamatan nato ng mahal nga Dios sa sining bugay nga ginahatag niya sa aton, kaya nasustener naton ining siyam kaadlaw. Pero labay man akon, sino sa inyo naka-perfect gid sa misa di Aguinaldo? Wow, very good. Sino sa inyo ang first time niya palang mag-Aguinaldo? Subong pa lang. Ay, no, very good. No, sige. Mga kauturan sa sining katapusan nga kaagahon sa aton nga pagtipon, kapag-aman sa aton kaugalingon, ang persona ni Zacarias among aton pamalandungan. Ilabi na gid ang iya mga pulong sa pagdayaw sa mahal nga Dios. Nga ginatawag ini Benedictus. Beni, good, no? Dictum, dictus, no? Mga pulong, kung ginhambal. Ang iyang baliskad, among itawag naton maledictus o kung malediction. Silingon, mali meaning evil or bad, no? So kasubong abi nga naghahamba kita sa malain, ti ginatawag ina nga malediction. Mga kauturan sa sining Benedictus ni Zacarias, iya ginpatpat kung daw ano katampad o kung faithful ang mahal nga Dios. Yang iya promesa, iya ginatuman. Nga ang Dios wala naga-istorya kores-kores o kung wala naga-drawing-drawing lang. No? Bawti amo ni subong ang ginapiyait naton, no? Kalabanan sa aton. Kay kung istoryahan ay gani, no? Istorya kores-kores, no? Wala sang katumanan, no? May isa kami ka upod nga pari nga siling niya sa dason hindi na ko pati-pati sa mga seminarista, no? Kaya siling nila makadto kami sa muni nga lugar kay of course hindi tanan nga seminarista, grupo sa mga seminaristas, no? Nga daw gin grupo na kagalingon, may taga Sur, may taga Central, may taga Norte, no? Hindi ko lang pagsugid kung taga diin nga grupo. So niya sang ari di daw mapatay gid sila ka plano ka madayon gid, no? Anay nga nagbakasyon na, kada isa sa ila may balibad nga padar hindi ko kaupod kay may amo sini, no? So silingon wala nag-stick sa plano, no? Anay kay daw may nami, no? Gin-embrace, no? Anay kay daw nagligwa, lain ang plano.
Tinigog mga mautod, hoo, amo ni ang isa naton ka temptasyon. Ang aton pagadi tampad kung kaisa. Nagaistorya, kuris-kuris kita, plano lang, wala ginaubra. No? Ukon wala sa unod. No? Ti ang iya sini nga madalom nga pangagda, amo na bla ang tinaga subong nga, o kung mga tinaga nga I love you. No? I love you diri, I love you dito. Pero wala man sa unod, gali nga I love you. No? Kaya tuod gali, I love you. Kung pigado na, piyait na, kung piga-pigan ang sitwasyon, dramatistingan, no? Nagalikaw, no? Nagapanago, no? Nagapalagyo, no? Kag mag-ilis naman, no? Oo, ang Diyos tampad. Siling sa nahauna nga balasahon, hindi ko pagsikwayon ang akon mga tao. Bisan hindi sila tampad, hindi ko sila pagsikwayon. Amo ni ang paghigugma sang mahal nga Dios sa aton. Hinigugma nga makauturan, sa nasiling ko na, ang Dios sunod sa mga pulong ni Zacarias, nagatuman sang iya plano. Wala siya nagaistorya, kuris-kuris. So, ang una nga pangagda sa aton, yung aton nga plano, o kung ang aton nga promesa, aton nga tumanon. No? Kung hindi man lang kita ka-promesa, hindi na lang kita magpromesa. No? Halimbawa, abi, hindi na lang ka promesa nga Paskuhan nyo ko, ha? No? Kaya basta hindi nyo matuman. Oo, amo na subong sakit buot sa iban ba? Nagasalig-salig sila kay may naghambal sa iya nga maninoy, no? Kung maninay, ba ilang kay sa Paskuhan ta ka, no? Ay nagpaskwa na, wala man, no? Pagkakita iya sa iya nga ihada po ni hado daw manago, no? Tutuod mo ni subong uso ang muning panang tiyempo nga kung ikaw maninoy, ikaw maninay, nago kagamay, no? Kay pangayuan kagit sa Paskwa sa imong ihado ko ni hada. O kung ang ilang presensya, daw nag-remind sa aton, oops, daw wala ko ka Paskwa, how? No? Tiyang iban nga mga maninoy, kag maninay, diskartidor, sila lang sa ilang ihado, sila ba ilang ihado, ihada ba ilang, tingbon ko lang sa kasal mo. No? Hindi lang na subong. O sige, ang Diyos tampad, wala siya nagayampak-yampak sa iya mga plano. Sa pag-abot sa tion, iya nga tumanon. Tigani sa aton kabuhi, kung doon ang batyagan naton, nga ang Diyos daw wala gigasabat sa aton nga pangamuyo, hindi kita magkataka. Base ang tsimpo, hindi pa. Hindi pa timing. Ulat-ulaton pa naton. Posible nga katumanan sa aton nga mga handom, hindi gani sa aton nga panahon. Busilingon ang aton nga kinabudlayan, kung kaisa, hindi naton ma-harvest sa aton nga panahon. Ambot ko na dumduman ninyo nga nakaistorya ako sa inyo nga sa amon nga barangay, sa tuanay may isa ka tawo nga bantog nga damo iya kwarta, kaga nagapautang siya. No? Tidak man si nanay nagautang. No? God bless his soul. Ay, basta nga balaan niya makabayad ka, di pa utang si tawag namon si Taiping. Mga kauturan, ang sadya kay nagapautang siya, damo iya kwarta. Pero wala iya ginapa-eskwela ang iya nga mga bata, no? Nga gusto tani mag-eskwela. No? Anong iya nga rason? Silnya, lakadlaw ngasawa lang na sila, bayaan lang ko na nila, no? O lain pagid, no? Ang mga bata iya nga mga babayi nagahandom nga mag-eskwela kay ti may mga utok tani, no? Makasaranggid magtuon. Ano ang sabat niya sa ilang mga bata? Hindi na.
plakadlaw pangasawon man lang kamo sang iban, no? Di sila to makapulos sang akon nga pinangabudlayan sa akon nga kwarta, no? Daw may iyahon nga panimuot, no? Nga ang iya gusto iya nga harbison dayon ang iya gintanom, no? Di mo na kung pautang ka, i-harvest dayon kay ti pagbayad may ara sa imo dayon, no? Tinigog mga utod ko kaysa nagatanom kita, nagapasad kita nga sa aton nga panahon hindi man naton makuha dayon o kung ma-harvest ang aton nga ginatanom o kung ginasabog, no? Pero sige lang, halimbawa abi sa inyo kabataan, sige lang, no? Bisan daw kakamang-kamang tingwa ilang nga mapaeskwela mo imo nga bata, no? Kakamuman nga makabataan, tingwa inyo man nga makatapos, no? Kaya nga aman, sa pag-abot sa panahon nga husto, ang Diyos magatuman sang iya nga promesa, no? So gani, hindi kita madulaan sang paglaom. Amo ning una nga mensahe sang Benedictus. Hindi kita madulaan sang paglaom sa Diyos, bangod kay ang Diyos wala nagaistorya, kores-kores. Ikaduha, kagatapusan nga leksyon nga aton pamalandungan. Ang Benedictus, mga pulong sang pagdayaw, kag masiling naton, pulong nga nagahatag inspirasyon. Siling ni Zacarias, ikaw anak ko, pagatawgon nga propeta sang labing makaragahom nga Dios, ka magauna sa Ginoo sa pag-aman sang iya dalanon, sa pagsugid sa iya mga tawo nga maluwas sila paagi sa pagpatawad sa ila mga sala. Ginbungat ni Zacarias ang mga maayo nga mga pulong para sa iya bata. Benediction, blessing. Mga kauturan, kainan hambal nakon ang opposite sang benediction amo ang malediction. Sa aton nga lingwahe ginatawag ini maldisyon. Maldisyon. Disin o usually ang nagahatag o ko nagahambal sang maldisyon, ti ang mga tao nga nasakitan. Ang mga tao nga daw ginhimuan sang hindi amo. Halimbawa, mga ginikanan nga nagamaldisyon sa ilang nga bata, no? Sa sobra nilang kaugot, no? Kay ti hindi matinumanon ukon daw ginguba ang ilang nga plano kun handom, no? Halimbawa abi ginpaeskwela si Nonoy kag si Inday, no? Tapos dali na lang makatapos ay dinakop sa pagigugma, no? Wala na nakatapos, no? Lain nga diploma ang iya nga gindala sa balay, no? Apo, no? Di ko kay isa sa sugra nga kaugot sang ginikanan ginamaldisyon nilang ilang nga bata, no? Nagasiling hindi magayuhan ang inyo nga pag-updanay, etc., etc. Hinigugma nga mga utod, tipigan nato ng aton mga pulong. Kaya abi naton pulong lang ini, pero basik magsaler kag kita mismo hindi na makabawi, no? Hindi na makabawi. Sino pag ang nagamaldisyon? Di ang ginpaasa no? Ang heartbroken bala, no? Ang ginbayaan, no? Di ko kaisa gabi nga maldisyon niya sa iyang nobyo kung sa iyang nga nobya. Mga kauturan, sundo naton si Zacarias. Maayo nga mga pulong ang aton ibungat na hanungod sa aton isikataw, no? Kaya ang aton pulong siling nila sobra pa katalom sa isa ka punyal nga doble ang iya sulab, no? Nga sakit, no? Balaman nato kung buyayawon gani kita nagatudok sa aton nga tagipusoon, nagapabilin sa aton nga panghuna-huna. Si Zacarias nagbungat sa maayo nga mga tinaga sa pagbendisyon
sa iya anak. Kabay pa nga amo man ini ang aton nga mangin panimuot, no? Ilabi na gid mga ginikanan, mga lolo kag mga lola, tatay kag nanay, no? Sa una na, no, kung magpalapit kita ka ngayo blessing sa mga tigulang, ang ilan apermi nga punta nga ginahambal kabay pa ang kaluuyan kasang Dios. No? Amo na, no? Sa una sa amon sa nagapauli kami sa amon nga sa hometown ni nanay sa Miagao. Kaya mo na tanang katigulang ibisahan mo. Kung di kag-agi kag kitaan mo sa malayo, ano kagid, no? Mangita ka sang lang agud nga sugataon siya agud nga magbisa, no? Subong niya lain na, no? Dala saon ka lang sang bata, no? Way na bisa-bisa, no? Daw sila pa ya ang hari, no? Bato-bato sa langit, no? Seminarista nato nga pamati. Kung isa gani bisan seminarista man, no? Imbis ka sugataon niya ang pare kang magbisa, isa dayon niya likaw. Ano abi kay galakat sige moal sang pagkaon. Inadlok sa nga sawayon ni Padre Jan nga abibi tapusa na kaon mo kag maglakat, no? Kay sige lakat sige usap-usap, no? Tinigog mga utod, oo. Dapat titigan nato ng ato mga pulong nga nagahatag sa inspirasyon, hindi ang kasakit sang buot sa aton isig katawo. Benedictus, ang Diyos tampad sa iya plano. Benedictus, nagapahanumdum sa aton nga ang pulong naton dapat pulong nga nagahatag sang kabuhi, hindi sang kamatayon, hindi sang kasakit sa aton isig katawo. O matulog na lang kamo kung masige patamisa. O titindog na kamo eh. Sabi ko matulog na lang kamo. Mga utod, igabunag na sa aton ang manluluwas sa kalibutan. Sa dako ang kalipay, mga muyo kita sa Ginoo, ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Ginoo, iwagi kag tabangi ang kalibutan nga napun-an sing kahadlok, kakagha kag kamingaw, kag nagabatas sa mga epekto sang climate change, kag mga kahalitan sa palibot. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Ginoo, pabaskuga ang mga nadalaan sing paglaom, ang mga nahulog sa kasalanan, kag ang nagapangluya sa pagpangabuhi. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Ginoo, luwasa ang mga ginbayaan sa dalanon, mga bata sa dalan, mga biktima sang droga kag ang pag-abuso sexual, mga tigulang nga wala ginasapak, kag makaluluoy nga mga biktima sang bagyo, baha, sunog, kag iban pa nga kahalitan. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Ginoo, bendisyon niyang amon mga pamilya, kabay pa nga sa panimalay, maghari ang pagtuo, paghangpanay, pagbinuligay, kag pagpatawaray. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Ginoo, bendisyon ni man ang tanan nga nagaaman sa pagsaulog sang imo pagkatao sa tungang gabi kag sa mga inadlaw sang Paskwa. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Ipangamuyo manaton ang kinahanglanon sang aton parokya kag katilingban kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. O Dios nga amon amay, iwagi ang amon hunahuna kag tagipusoon. Paagi sa amon pagigugma kapag alagad, kabay nga mapamatud-an namon nga kami imo mga anak. Dira kay Kristo nga amon nga imo anak kag amon Ginoo. Amen. Amen.
Pari magtintuan kami. Magpangamuyo kamo mga utod, ago ng akon kag inyong nga sakripisyo, mahamutan untas ang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Baturon ta sa ginong sakripisyo, sa imong kamot, sa kadayawan kay Mayan sa iyang ngalan, sa tunuban kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, bato na si mahigugmaon, ini nga mga dulot nga amon ginahalad, agon nga sa amon pagpakigambit sining, mahilway kami gikan sa sala, kag matinuan ang amon mga tagipusoon, para sa mahimayaon nga pag-abot sang imo anak, nga nagakabuhi ka nagahari, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nagayaw na mo sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kag angay gid. Takos kag angay gid. Igo kag nga puslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang iya pagkarigi bantala sa mga propeta. Ang iloy nga ulay naghulat sa iya sa di masaysay nga gugma. Si Juan Bautista nagbantala sa iya pag-abot, kadagpakilala sa iya sa nangyari na siya. Sa iya gugma si Kristo nagapuno sa amon sing kalipay, samtang nagaaman kami sa pagselebrar sa iya pagkatao. Agod ako magbalik siya liwat, iya kaya makita nga nagapulaw, nagapangamuyo ka nagadayaw sa iya sa dako nga paghilinugyaw. Gani upod sa mga angeles, sa mga arkangheles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit. Nagaamba kami sing walay untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos, Dominus Deus, Sabaoth, Commission Chari, Itera Gloria Tua. Benedictus Vivendi. In nomine Domini, Benedictus Scrivene, in nomine Domini, Hosanna in excelsis, Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Kristo.
Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga yagin baton sing kinabubuton, iyagin kuha kagin pamihak-pihak ang tinapay nagapasalamat sa imo. Kag iya iningin panagtag sa iya magintotonan nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay ini among akon lawas kay gatugyan para sa ini. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya iniging palibot sa iya magintotonan nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis, kaini amo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan ng kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo, Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo Gani o amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sa kabuhi kag ining kalis ng kaluwasan, sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos sa pagatubang kapag alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginuodong dumang yung masimbahan nga nalapnag sa bugos na kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medefil, kasitanan na kaparian. Dumdumang mga sakop sa amon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong may himayaon nga nawong. Kaluuy man kami, nga yadali karon nagatampong at ng kabuhi nga wala si katapusan. Magdayaw, ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Iloison Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom, sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay sugo sa ngaton manluluwas, mga muyo kita puno sing pagsalig, suno sa igan tudlo sa aton. Ay naon nayara ka sa
sa langit. Hatagan mo kami niya, singkalunan sa mapag-ablo, pagpatawaron mo kami sa mga salanan mo. Siling na ginapatawa niya mo ang mga nakasalasamo. Pag-ibig mo kami sa mga hinulong lulason mo. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Kay mo ang ginharian, Ang dahon himaya sa mga sa mga O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Inipagtamdang amon mga sala kunyang pagtuo sa imo simbahan. Kag sunong sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait ag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa iyo tanan. Kagiraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sang pagidait. Peace. Amen.
Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo dila ko takus sa magsulod ka sa akon puluyan, apangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw awit nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
Palihog magtindog ang tanan. Mga buyo kita, o Ginoo, ginbag-o mo kami pagi sining matahom nga mga bugay, samtang nagaaman kami sa misteryo sa pagkatao ni Kristo. Itugot ka maghilinugyaw kami sa iya. Pagsubong man sa mga bugay sa kabuhi nga wala sing katapusan, ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Aton sa liwat, ginapasalamatan ang sponsors naton subong katapusan o komunikasyong nga adlaw sang aton Misa di Aguinaldo. Kag subong man ang sponsor sa aton niya pamahaw, Marivic Malan, Lydia Kamangunan, Quintayo Family, Robledo Family, kag ang aton niya Senior Citizen Association sang Barangay San Rafael. Thank you so much. Kag subong man sa aton celebrant Reverend Father John Tarifa. Thank you so much. Ang schedule sa aton niya misa karon sa gabi dito sa aton niya parokya ini magasugod alas 8 sa gabi paagi sa youth presentation. Pagkatapos ina alas 9 ipunto magasugod ang misa sa pagkatawo dito sa aton parokya. At the same time, ina karon naka-live stream man diri sa aton nga chapel. So ang hindi makakanto sa parokya, pwede ka mo karon diri makaupod sa aton nga chapel. Kay live stream naton, live direct sa aton nga parokya, Esposal of Our Lady Parish sa Mandurriao. Ang schedule sa aton nga Santos nga misa, buwas December 25 para sa Christmas, alas 5 sa hapon. Diri sa aton chapel, pagkatapos na magahiwat kita sang agape. So ganing tanan ginaagdagit sa pagdala sang inyong food to share karon or was sa gabi para sa aton nga agape. Agod niya saluhan naton bilang isa ka pamilya, isa ka katiningban diri sa aton nga barangay. So was alas 5 sa hapon ang aton misa kag pagkatapos na ang aton nga agape. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakad kamo sa pagidait, nahalad ng Santos nga misa. Salamat sa Dios. Maayong aga sa tanan. Mayong aga man, Father.